Onse ka mga balay sa barangay San Pedro, Molo sa syudad sang Iloilo nasunog kay inasang aga. Naglupok nga generator ginalantaw ginhalinan sang kalayo. Halit nga ginbilin sang sunog naglabot sa masobra 200,000 pesos. Yaring balita nga aton gintutukan. Nagkinaran-karan ng mga residente sa barangay San Pedro sa distrito sang Molo matapos nagluntad ang sunog pasado alas 9 kainasang aga. Mansig salbar sa mga gamit ang pumuluyo. Ang iban, naghakot sang tubig para magbulig palong sang kalayo. Ginpangkuha man ang mga atop nga nagasablag sa mga bombero nga nagapakigbato sa kalayo. Ang pamilyang ini nagalalain bangod wala nila nadala pagwa ang vault nga may unod sang kwarta, mga alahas kag cellphone. Wala ako kabalo, balaan ko, do steel to siya, galing kayang nga cover niya, orange, wala kudo plastic siya, ma'am. Ato to tanan ng mga koleksyon niya sa ginapautang niya. Naghalin ng kalayo sa pulian ni Gloria Hotes. Suno sa tag-iya, bangod brownout sa lugar, ginsugo siniyang iya upod sa balay nga magpaandar sang generator. Pagkaligad sang 15 minutos nga gamit, naglupok ini. May ginsugo ako, hindi makukabalo dahil sa lawang ng generator. Bigla lang daw naglupok bla, sorry nag-ibuwal ng kalayo. Why may ngagaw, saan sobra ako ka-nervous na. Kaya ginbutong lang ako pagwa, kaya hindi ako tanay magwa. 11 tanan ka mga balay ang nasunog sa lugar, 5 ang totally burned, kag 6 naman ang partially damaged. Ginaimbestigahan pa sang Bureau of Fire Protection kung may kaangtanan ng paglupok sang generator o kung kampanya kontra jumper ang gintunaan sang kalayo. Generator, may generator nga ginagamitan sa gasolina, may generator mga ginamitan sa krudo. So amo pa ng aton tigabon kung ano ang klase type of generator ang ginusar nila. Sa pabalo naton kung may brownout wala nga natabo. Ginkumpirma sang barangay officials nga antes ang sunog nag-operate man sa lugar ang more power kontra illegal connection. Nag-operate kagina sila kuno sa kagahon, no? Ang more power, no? Ti away pa naton na mabalaan kung ano gid ang sang kuryente, no? Kundi naghalin. Ti mas maayo maimbestigaran gyud naton maayo. Nagdangat naman sa 280,000 pesos ang halit nga ginbilin sang sunog sa mga struktura sa barangay. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.